finalist, Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, ayuda para sa linibo ka mga drivers ginalauman sang siyudad sang Bacolod. Ayuda para sa mga drivers sa idalom sang Bayanihan 2 na download na sa mga operators. Sa balita nasyonal, big time oil price rollback ipatuman karon nga adlaw. Duga nga penalidad sa mga kandidatong hindi magtambong sa debate pagkatalakayon sa COMELEC. Sa balita international, Ukrainians nga nagpalagyo halin sa magumpisa sang pagpangatake sang Russia naglambot na sa 10 milyones. Sa balita sa sports, pila ka mga atleta nagbabutyag sa suporta sa Patafa kasunod sa pagsuspend sa ila sang POC sang 90 kadlaw. Balita entertainment, aktor nga si Kit Thompson nahilway na matapos magpiyansa. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mapagkaon nga dapat kaunon sa mga 50 anyos pataas. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Marso 22, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Kagaksyon, good morning Liwat Action Doors. Good morning sa Liwat Action Boy. Kag sa gyapon sa mga ka-aksyon nga nagaupod via Facebook and YouTube, maayong agage. Sige man, share and like lang kita mga kayon. Share, follow and like. Follow, like and share. Yes. Sa aton nga mga Facebook live, no? Mga kaaksyon ha. Dira sa kay amigo ko Juan Bolgalio sa Las Vegas, Nevada. Good morning dira sa imo. Good morning gali kay Sir Rupert and Ma'am Alma. Kag sa RG Boys, good morning. Yes, si Ma'am Vanessa Mayo is still with us watching. Yes, good morning Ma'am Van. Kag kay Doc Matt Mayo. Christine Binyas Villalobos. Maayong aga man sa Good imo. morning Tintin. Oh, sa salamat DSB. man. Salamat man kay Alagad Kevin Henry. Dan like and share. Wow, thank you. Kag sa mga taga-Hinubaan dira, ha? Good morning sa inyo sa Alagad Radio 100.5. Ano gani nalipat ko. Nalipat ko sa ilang sa ilang frequency. sa ilang frequency. Sa kwan bala sa kalawig-lawig bala sang sakay sa presyo kakalipat na siya ang iba no. Pero nilang ko oil price hike, kakalipat na sila nga rollback subong. Yes. Ay salamat no at least. Ang gintaas ang nagliga do ginbawi malang Pila ang kwan 11.45? Ang sa depende action boy actually Depende sa gasoline station. Oo, ang ila pa rollback pero ang sa gin-announce sa national 11.45, 11 pesos kag 45 cents sa diesel. Sa kaya gasolina. Sa gasolina 5 pesos and 45 cents. Mo lang sa gin. Ano gali sa gasolina? Oo, nan. Actually, 5 pesos. daw sobra man to 13 ganingin saka to nagligad no, do Gani. 13 no. Diba? Diferensya sobra pesos no. Sa ginsaka. Sige, anyway, basta importante nga may rollback kag kabay pa may ara pagidason. Tani mga big time rollback ibla na pag rollback lado malipong kabla. Ang imo bla diesel bla tag 30 pesos na lang bla. Mo na lang 20 para dumalipungan ng gidlaw ko gasolina mo. Paayaw ka din lupad-lupad kung di ka makadto, no? Ayaw ka itong Bis lupad-lupad. nga malagaw pa rin tayo sa Oriental po do hindi na lang. Sa gasolina, walang naligad. Sa ano bala? Sa... Naligad maglakat kasi nabaan, sos ka, pero tiyan Si Action Deal gani diesel na ginaha ang ilang salakyan. Sang lakat siya bala sang weekend, di bala? Ang ilang ko na nagasto, 3,300? Daya mo na. Ang akong din, lapit-lapit 4. Ay, Sa isa lang kasalakyan. sa isa lang salakyan. Lapit-lapit na 4,000. Kalay. 3,800 ang isa mo. Oh, kamahal pa tong daan sang ano ya, mas lain pa ito daan ang presyo. Dire ko tanan nagtugong ka na. Dire ka na Dire ko nagtugong kay pagaling ko full tank, pagbalik ko tugong. Di sila ka nakatugong sila kuno ya, ay wala nilaging full tank. Kay mas mahal to ya, di ba? Mas mahal pa ito ya. Mas mahal dito. Ga- Kung dire ko nga 75, 76 dire dito tag 80 na. Oh. 80, sobra pag ito nga 5 pesos, no?
Anyway, good morning dira kay Pretty Mahilong, kag kay Ray Flores Barrioga. Sola Mabarnatsa, Sawadika. Sawadika. Smith Thailand. Yes, kag kay Mayor Marksland de la Cruz. Good morning dira sa Mayor. Yes, Mayor, mayang aga. Mayang aga. Grabe, puno to galing mga resort to gyapon action boy. Hindi Kasi ni nga March, kay may upod ko nga nag-ask bala sa muna nga mga kalabanan puno. Pero tigi jang DSB no. Namigid man mag-relax sa DSB action boy. Yes, tungod mabugnaw, Yes. matauhay, kag kag malinong. malayo sa kagidya maka-unwind. maka-unwind kagid, mahalayo sa hustle and dazzle of the city. Hustle and dazzle. Hassle and dazzle. Lang ba? Na. Pa-silver dust. Rochelle Evangelista, good morning Ay, man kag okay, Dennis naku, Nuestro. O sige, good morning. Standby na sa mga balita lokal. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is fire prevention. The Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Sa detalye na sa mga balita lokal. Ginapaabot sa siyudad sa Bacolod ang ayuda para sa linibo ka mga drivers ang dipasay nga salakyan para sa siyudad sa Bacolod gikan sa gobyerno nasyonal. Ini ang kabahin sa fuel subsidy program sa gobyerno para sa tanan nga drivers. Sunod kay Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, nakigsapol siya upod si Councilor Dindo Ramos kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Director Richard Osmeña kay nagpasalig ini nga ipaagi sa siyudad ang pagpanagtag sang ayuda. Tinutuyo sini nga masunod ang plastado nga mekanismo sa pagpanagtag sang bulig sa natungdan nga sektor. Suno pa kay Leonardia, ginatinguan man sang natungdan nga ahensya paagi sa bulig sa siyudad sa Bacolod nga mapadasig ang pag-abot sang ayuda agud gilayon mapanagtag sa mga benepisyaryo. Ginpatag ni Leonardia nga bisan ang Department of Interior and Local Government ang nagpakigangot sa siyudad sa paghatag sang ayuda sa isa ka sektor bangod sang plastado nga sistema nga ginapatuman sa siyudad. Sa bahin naman sa siyudad sa Bacolod, nagapadayon na magpanagtag sang 2,000 pesos nga ayuda sa mga drivers. Ini isa ka programa nga gipatuman sang siyudad agud makapian-pian sa pagkinahanglan sang sektor nga apektado sa pagsaka sa presyo sang balaklom. Gin-download na sa mga operators ang 6,500 pesos nga ayuda para sa mga drivers sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Suno kay United Negros Drivers and Operators Center o Ondok Secretary General Diego Malacad, ang ayuda na pasulod na sa accounts ng kada operators kag mahimo na mapanagtag sa 300 ka mga drivers. Ang ayuda nga benepisyo nga batunon sa mga drivers ang nagikan sa idalom sang bayanihan 2. Samtang ang 7,200 pesos naman nga ayuda para sa mga operators ang ginalauman niya ihatag subong nga hapon. Na pagpahayag ni Malacad, may isa pa ka tranche sang ayuda nga ginahulat ang mga drivers sa idalom sang bayanihan 3. Bangod sini nagapati si Malacad nga nangin madinalagon ang transport strike nga ginpatigayon sa mga drivers sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapati naman si Bacolod Committee on Transportation Chairman kag Councilor Dindo Ramos nga wala labot nga natuman ang mahinyo sang transport groups. Mas nahangpan man nila kung paano masulbar ang problema nga ila ginapalayag. Suno kay Ramos, mahimo masanagan ang mga nasanagan ang mga transport group nga ang gobyerno nasyonal lamang ang direkta nga makasabat sa hibubunot sa mga drivers bangod sa wala untad nga pagsaka sa presyo sang gatong. Duha pa ni Ramos, ang isyu sa buhis kag pagsaka sa presyo sang gatong ang hindi direkta nga concern sa lokal nga gobyerno sang syudad apan nagahimo sila sang pamaagi agud mabuligan ang mga transport groups. Nagalaom naman si Ramos nga ginapagigawan nga kausa sang grupo ang mapalambot sa manatungdan nga ahensya sang gobyerno. Nangin matauhay ang ginpatigayon nga transport strike sa mga transport groups sa syudad sang Bacolod. Suno kay Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, wala sang mga insidente nga nagluntad may angot sa transport strike kag nagpadayon man ang negosyo sa pihak sang kakulang sang depasahe nga salakyan. Pagpahayag ni Leonardia, ginarespeto niya ang panindugan kag tikang sa mga transport sector agud mapalabot ang ilang hibubunot sa gobyerno nasyonal sa dalagko nga pagsaka sa presyo sang gatong. Para kay Leonardia, nakaresponde ang syudad sa kinahanglanon sang publiko
Domingo kasunod sa transport strike labi na sa paghatag sang libre nga transport services bangod sa nagakaigo nga kadamuon sa masalakyan nga gingamit. Dugang pa sang alkalde na pakita man sang syudad nga may nagakaigo nga pasilidad ang syudad nga gamiton sa tion sang pagkinahanglan. Ginpanginbulahan naman sa alkalde nga tanan nga nagakinahanglan sa transport service ang naserbisyohan sa syudad. Nagpasalamat man si Leonor Diaz sa mga drivers nga nagserbisyo sa publiko. Ginkalipay naman ni Abang Lingkod Party List Congressman Stephen Paduano ang positibo nga resulta sa iya pagpagigbahin sa Transportation Committee hearing sa Kongreso sining adlaw o kung kahapon nga adlaw kaupod kay Lone District Congressman Greg Gasataya. Suno kay Paduano, antes pa man ang ila hearing sa Kongreso, isa kapag sinapol ang iyagin patigayon sa itong adlaw sang Domingo. Kaupod kay Gasataya kag sa transport groups, agud ibaluon ang ilang mga concerns kag demanda. Nagpasalamat man si Paduano sa positibo nga pag-akto sang LTFRB National nga nag-commit sa pagpadala sa ilang mga opisyalis gikan sa Region 6 para sa pagpatigayon sa isa ka dialogo sa karon nga adlaw Martes. Na meeting with Congreg, with me, with former Congressman Albi, tag ang tanang transport leader sa Bacolod City to get the sentiment and the grievances of the transport leaders in Bacolod City with regards to pagtawid pamasahe. Ang kabayan sa pahayag ni Party ako namang Lingkod Party List Congressman Stephen Paduano. Wala sang nakitaan nga problema sa Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II sa operasyon sa opisina sa Kapitolyo Provincial angot sa transport strike sa syudad sang Bacolod. Suno kay Diaz, tanan nga mga empleyado nga wala sang kaugalingon nga salakyan ang nasugat sang Capital Cab Service kag provincial buses halin sa mga bus stops. Ini nga mga empleyado ang idulong man matapos sa alas 5 sang hapon yung trabaho sa bus stop nga ginkuhaan sa ila agod makasakay sa iba nga salakyan papulit sa ila pulian. Aun tat biyahe ginpatigayon sang tatlo ka mga dalagko nga transport groups sa probinsya agud protesta ang sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang produkto petrolyo. Big time rollback sa presyo sang gatong ipatuman karon nga adlaw. Samtang dugang nga penalidad sa mga kandidato nga hindi magtambong sa debate pagatalakayon sang COMELEC. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin
mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto. Okay, sakay migo naton dila Melili Oligo. Good morning sa imo migo. Kumusta? Kag kay Jen Oiseser. Good morning man. Veronica Santillan Manukan. Kag kay Eric Fernandez. Maing agaman. Marvic Hernandez. Hernandez na siya, no? Marvic Hernandez. Good morning man sa imo. Kay Noim Dipon. Shout out lang sa pamilya Sulaber. Kag Azuelo sa barangay Makatunaw, Concepcion, Iloilo. Ay yes. Kumusta dira sa Concepcion, Iloilo? Good morning, no? Kag sa mga ka-aksyon naton dira sa Iloilo bala, nga Andrea naga-monitor sa Action Radio Bacolod. Thank you gid, no? Kag ginakumusta gid kamo namon dira, no? Sa Masbate, sa Leyte, maing aga dira. Mabasko kita dito sa Masbate, no? Damo sang naga-monitor dito sa Action Radio Bacolod. Kay June Dicena, June Dicena, maing aga man sa imo, no? Kay migo ko Jan Lastiere. Good morning. Sa kay Torco Jongko. Musta ka na tol? Daway na takitanay, no? Naga-shot ka pala na. Kay medyo naga-edad kang gisado. Nagahina man ang nagahina man ang imo resistensya with those things, you know? Sa akon day nablos mula sa sa Bulwangan, sa Inubaan, kay Gingging Galve Manos. Gingging Garcia Galve, actually ni siya, no? Good morning man dala sa imo. Kag thank you gid, no? Sa pag accommodate man dala sa amo, no? Sa mga kopdanan ko sa Parole and Probation Office number 1. Mga VPAs wala, no? Mga Volunteer Probation Assistants. Kag dira man sa akon nga kopdanan sa Parole and Probation Office number 1. Good morning man. Kagawad Ulay Abalahon. Aga. Kagawad Mira Polidario. Dira kay Kagawad Heidi. Ay, salamat ha. Kagawad Heidi sa may Talutog. Ano? Okay. Di na tong akon nga I think amo ni. Yan ang sulod to yung ngalan ni Sakay Michael John Season, morning man. Kagdra kay Wensky Lim Morales, maing aga. Sakay classmate ko, mangin kumare, Virgil Ligaspi Coloso. Kag kay sino nga ang bata? Kashmir. Ang akong ihadahon, Kashmir. Kag kahapon nga daw belated happy birthday lang sa akon ihado man kay Marcian Muyko. Ay, oo, belated happy birthday nung Marcian Muyko. Belated happy birthday. Yes. Okay. Kag dira man sa ay hindi na ka.
Kay Kapitan Teresita Viñas dira sa may barangay Talutog. Kasi makapamur siya ka Blackson Doors, hapit ka to sa barangay Talutog. Mano ko to? Ang balo mo si Kapitan, Kap, ang namabdan ka ba ng tigplan niya ga? Noon Kap, dala ko man niya ga, Kap, balo ni Action Boy. Kay Serbian niya ka na isa ka labador nga Bisaya nga manok. Gabi, labador. Pwerte. Sa labador ka na yung makuha ya, sa Bisaya nga manok, tapos lutuan niya ka na Balenciana. One of the best nga magluluto sa Balenciana, si Kapitan. Si Kapitana. Wala kita na, Kap. Sige, Isa na sa pinakamanami magluto Balenciana. Magpamur siya ko. Ako nga na Balenciana, isa na sa akon nga mga kuan mo, isa na sa akon mga favorites. Pero pili ko na isang luto. Kag isa sa mga nami magluto Balenciana, Kapitan Teresita Viñas. Yes. Barangay Talutog, Murcia. May address ko dyan, no? Amo nang kinanglan nga Kasi mapit ko to sa iya nga, no? Kada iba niya. Yung iba niya kada LGO, kada mga kuan may mga friend, may mga girlfriend sila. Ako yung lain, may mga friends kuya sa kada LGU. Ay, lais. Na magkadto ka sa mga lugar, at least may mga friends ikaw. Wow, hindi girlfriends. Hindi girlfriends, mga friends. Okay, we should remain vigilant. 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 Dapat mabinantayon. Mabinan tayo. Stand by na sa mga balita national. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong Standard Time, las 7:28. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, sugatao naman sang big time oil rollback ang mga motorista karon nga adlaw Martes. Sa separadong advisories ginpahayag sa Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nga magapanubo ini sang presyo sang gasolina sang 5.45 sa kada litro, 11.45 naman sa kada litro sang diesel kag 8 pesos kag 55 sentimos sa kada litro sang kerosene. Magapatuman man sang pareho nga pagbago sa presyo ang petrogas magluwas sa kerosene nga wala nadala ang pagnubo sa presyo mag-epekto nila size kung nag-epekto nila size kay nasang aga. Natala na nga talakayon sang Commission on Elections kung COMELEC ang mahimo iduga nga penalidad sa mga kandidato nga hindi magtambong sa presidential kag vice presidential debates. Suno kay COMELEC Commissioner George Garcia sa adlaw sang Miyerkules gintala na nga talakayon ang mas mabugat nga penalidad apang wala nagalapas sa existing nga layi kag kinamatarong sa mga kandidato. Ini ang reaksyon ni Garcia may kang tanan sa panawagan sang Partido Lakas ng Masa Vice Presidential Candidate Walden Abelio nga papanaugan penalidad sa COMELEC si Anay Senator Bongbong Marcos Jr. kag Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga wala nagtambong sa debate sang weekend. Ginapatambong ni Senator Amy Marcos sa iautod nga si Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa debate nga ginorganisa sa Commission on Elections. Ginpahayag sa senador nga bisan wala pa sila nakasugilanon ni BBM, mas maayo nga magpakita man lang ini sa debate sang COMELEC. Ilabi na nga luyag sa publiko nga mabatian ang mga plataporma kag posisyon sa mga kandidato sa nagkalain-lain nga isyu.
Suno pa sa senadora nga pwede niya hambalan niya utod bangod magulang siya sa piyak nga yara sa gyapon kay Bongbong ang katapusan ng desisyon. Sadto Sabado sang gabi gipatigaw ng una nga presidential debate sang COMELEC apang nauna na ipahayag ni BBM spokesperson attorney Vic Rodriguez nga hindi magtambong si BBM. Sa Abril 3 gintala na ikaduha nga presidential candidate nga ginorganisa sang COMELEC. Ginpasiguro sa Independent Octar Research Group nga yara sa very low risk classification ang Pilipinas sa tunga sang pagtaas sa mga kaso sa COVID-19 sa mga kaingod nga pungsod sa Asia. Suno kay Octar Research Fellow Dr. Guido David, naka-record ang pungsod sa average daily attack rate nga 0.46 tadtong Marso 18 nga may 527 ka 7-day average sa mga bag-ong kaso. Naka-record naman sa negative 22% growth rate ang pungsod. Nagligad nga semana sa diin nagakahulugan ini nga padayon nga naganubo ang mga bagong nga kaso. Para naman sa Department of Health, nagaligad nga Martes yara sa low risk classification ng Pilipinas sa COVID-19. Ini sa piyak nga nagabatsyag sang panibagong nga krisis ang pungsod sang South Korea, Vietnam, Hong Kong, Malaysia, Singapore kag Brunei nga yara sa severe category. Pinakamataas sa South Korea nga may ADAR nga 788.15, very high category sa Japan kag Thailand, samtang Indonesia yara sa moderate risk kag low risk naman ang Myanmar. Samtang liwat nga panugyan ni Senatorial Aspirant Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano ang pagpatuman sang 5% savings sa mga ahensya sang gobyerno. Iniagod nga makatipon sang pondo ang gobyerno nga pwede gamiton para sa ayuda nga igahatag sa mga Pilipino nga apektado sang sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang langis. Sa interview sang DZRH, ginpahayag ni Cayetano nga makatipon ang gobyerno sang 250 bilyon pesos sa paagi sa 5% savings. Mayara man ang gobyerno sang duha ka options kung sa diin pwede nga ipanagtag sang tag 10,000 pesos ang ayuda sa kada pamilya o kung 5,000 pesos nga assistance anay kag ang sobra nga kwarta itigana para sa masunod nga administrasyon. Ang suhestyon ni Cayetano ang kasunod sa pag-aprobahan ni Presidente Duterte sa bulanan nga 200 pesos nga ayuda sang mga mapigado nga mga pamilya. Pag sa 5%, makakaipong ka na ng 250 billion pesos. Wow. Kalahati lang yan ng Bayanihan 1. Bayanihan 1 po, 500 billion yung nalikom natin. Sa 250 billion na lakay, meron kang two options. One option, bigay mo na yung 10,000, isang bigayan. Or ibigay mo yung 5,000 at itabi mo yung 150 billion para sa susunod na administrasyon para kung magka-COVID or tumaas ang presyo ng gasolina, tumagal yung Ukraine-Russia conflict, diba? Kasi ang kailangan mo lang para mabigyan lahat hanggang middle class is between 180 to 200 billion. Ang kabayan sa pahayag ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Nagalaom naman ang Department of Finance o DOF ngay prioridad sa masunod nga presidente ang infrastructure spending sa piyak nga kinahanglan pa sang fiscal consolidation sa record sang utang kag budget deficit nga nadulot sa dalagko nga nagasto apang manubo nga revenue tungod sa COVID-19 pandemic. Suno kay Anay Undersecretary kag karon DOF Chief Economist Hiel Beltran, importante nga mapadayon ang infrastructure investment tungod dako sini ang mabulig para sa pagbangon sa ekonomiya. Ang economic team sang Duterte administration nga ginapangunahan sang DOF ang turnover sa masunod nga administrasyon sang fiscal consolidation plan nga ginalakipan sang panibagong nga taxes nga ginbuhin sa non-priority sectors kag non-economic growth drivers agud mabalik ang budget deficit sa pre-pandemic level sang 3% sang gross domestic product samtang ginabayaran ang utang. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita kag iban pa nga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency. Sira, maayong aga. Si Rochelle Evangelista. Nya morning, kung ako hindi ko pagtagaan na yuda ang nagbiyahe gapon. Nagbiyahe gapon na. Oo, may mga nagkalit pa action boy, biyahe gapon. Tigin balabagan, gali isang iban, ng mga drivers nga, parada. Natin may nagayo, itong idulong ko lang ni sa downtown, no? Tigin nakasakay naman mong, Ineng namin ko balati, sige lang, kaya among ginagin sa iban, tiga kinang landman. Pero tini nga kausa para man sa ilam mo. Gani No? man. So, do tayo nga sakripisyo. Pero kung daw alang-alang, gid daw, kinanglan mo gid makabakal, bisan isa ka kilo bugas da. Kag isa ka suludanan, okay man na, Okay ninsindihan naman man na. Pero basta sigigihon mo ya. Kaya iba, ang hindi ko lang mo yun, nagkapamintabla nga kumula sa may mabiyahe, mabiyahe sila ya, kaya damo ko zero. Oo, correct. So, hindi na namin. May mga taxi, patugaring nga nagbiyahe kagapon man. Sige lang. Mas ang iban guro, basi man gabatya gid sa saka sa presyo sang gatong mo. No? Si Basi okay niya, lang guro. Ka na ya. Biyahe Presyo, ko yan. saka. Ka presyo. Nante. Ay na ibang guro Pero at batya. least nangin positive man ang ilang Oh. na ginpatigan niya transport strike Yes. Gabi meetings ni Mayor Bing no sa may plaza. Ti may mayo man nga resulta. Daw may mga ayuda sila lin sa syudad, no? Yes. Mayo, ano? May man resulta ilang nga pag kung maghatag ayuda karon, isa astay ka kung nagbiyahe ka, mayara ka mas na. Aha. Mayara ka man na. Oh, di ba? Doble kaya Doble benepisyo. Doble kabi kaya. Doble yung benepisyo. Sige lang, amo na. Intindihan tama na. Intindihan tama na kay isa kinang lanon man mo, no? Nami ako kag chindi kag di action boy. Ato pa ya very understanding ta ya. Lito Dayap, morning man, kag Enrique Caballo Subaldo Jr. Elvira Hilogo. Marvin Bastian sa pamilya Katipunan, Arsenio kag Bastian sa Bacolod. Watching from Mindanao. Ato sa Mindanao. Mayong buntag, mayong aga. Kasi makapuli ka din, Marvin. Kasi may mga budbud da. Budbud. Mga budbud. At sa Mindanao. Ha? Anong di kasi sa... Sa Mindanao, Hindi lang durian kay... Davao naman lang yung durian mo. Mindanao Kung Mindanao, magyapon. giti kalapad, ikadamo may mga ano pa na sila, para sa Tawi-Tawi. Tawi-Tawi. No. Actually, sa lugar ang gusto ko manakatuan action boy ang Tawi-Tawi. Umana ang Nataho mo mga beach man da pinakalayo nga lugar sa Pilipinas. sa south, no? Sa South. Oh. Kaya ano gali no, ang Batanes, ang pinakapuno, ang pinakapunta, ano gani? Tawi-tawi. Tawi-tawi? Oo. Dahil mo na action boy, gusto ko kita makatuan da. Nami mo na bala action boy. SE. Nakita ko lang na sa mga sa mga ano kita rin mga documentary na kaya kilo to sa isda action boy tag 20 Ay, tawi-tawi, hindi bala mo nang daw naging may Marawi, gali ito yung Marawi seeds. to ya ang ang seeds, gindira. Marawi seeds, no? Sige, Sige. kay Juvie Monares. Good morning, man. Sa tawi-tawi, kung lapit na lang nadadaan ang Malaysia. Malaysia. Actually, iban gali dragi-gagi. That's why action boy namin dadamo man tela nga nami sa sa Tawi-Tawi kay halina sa Malaysia ang mga Nga, kung Pilipino nga tela tela, nila. pigaw. Hindi man. Namin ko pala may mga basta mga nami nga mga Nami. tela kuno. Importante nami. Importante na. Nami. Kagbuhi. Kagbuhi. Kay Jewel Morales Olaivar, may agaman sa imo. Yes. Ana Sinoro again, good morning. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Lloyd Castillo. Si Ma'am Van Mayo is still watching. Watching kami after gym, naga-swimming here while ga-listen sa ARB. Ay,
Pero tinan mo, gym ka, mas-swimming ka pag idya. What an... Gabi ka, gabi ka... Triathlon, siguro. Ha? Triathlon, siguro ang ginintali. Triathlon, di ba? Triathlon. Grabe, no? Mabike ka na, mas-swimming ka pa. Mano ka Madalagan pa pag run ka pa gid. madalagan. Amon triathlon. Amo na kay Mateo Godicelli. Ah, Ang bana ano ni sa? Sarah. Triathloner ni siya gali. Triathlon. Triathlonist. Ay, kalay. Oo. Kay Ma'am Yvonne Wisher, Action Boy, araman siya. Morning, Miss Yvonne. Hi, how are Hello. you? Dara sa my Germany. Kita ko ni bala nagakanta siya. Nami sa bala tingog. Ay, gayo lang ko gyapon kakita. Kita ko Sige lang. naka-post siya nga do sing along bla. Aha. Nami sa gali tingog, pwede siya sa PBB. Ay, PBB? PBB? Eh, Ano nga ni? AGT. PBB. PBB, pag jawa, Pinoy Why Big na Brother. why na lang AGT? Daw na? Ambot lang ah. Ang Ano nga- ka siguro? America's Got Talent? Okay, hindi ang Pilipinas Got Talent gali. PGT at PGT. Why? Why na? No? Ngaw. Buta, mo ko ton talang ang ano. Daw nadula ang daway ng mga kwano, mga talent sa Tiki sa competition. ABS-CBN, asang una. Ito yung mga talentadong Pinoy, why naman to? Alain man yung talentadong Pinoy. Sa Yan, 5 na yan? Sa 5 na yan. Ambot lang ah, way ko bigalan to TV yung. Kaya daw sige man yung mga AGT kag mga BGT. Sige lang na sila ya. Ti isa man na sila ka franchise. Dugi niya, ambot lang oh. Isa na sila ka franchise. Oo. Kay Simon nga Cowell man na tanan. Ay gali, iyan na gali tanan. Oh, yan na franchise ang mga talent search na. Sige. Kaya, karon Action Boy, padumdumon mo ko kay may ginapatamyo si Mami M sa on air. Sige ah. So padumdumon may ko kay basi bla makiganta ni Kagawad Ems. Si amigo tada Awin Torres sa Fukuda Machi. Good morning, ma'am. Mayong aga. Sa kay amigo ta Phil Onsagay sa Japan. Kag kay Good Miss morning. Eleanor Fukuda. Sa kay Alma May Alvarez Yada, Gallo. Yada, Yada. Maria Tess May Rivera Tess Murayama. Yada. Morning to Sa sa may imo. Japan, Okay good na? morning. Standby na sa mga balita. Akong dugang nga mga balita. Radio Philippines Standard Time, las 7:42. National, masobra na sa quarters ang populasyon sa Ukraine upon 10 milyones ka mga Ukrainians ang nagbiya sa pungsod humalin sa ginatake sa Russia. Ini ang base sa record sa United Nations Refugee Agency. Yara sa 90% sa managpalagyo ang lunsay kababainhan kag kabataan bangod man sa mando ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa pagdumili sa mga kalalakian nga 18 anyos pataas nga maghalin sa pungsod agud magbulig nga depensahan ang ilang nga pungsod. Sunod naman sa UNICEF, masobra 1.5 milyones ka mga kabataan ang kalakip sa nagpalagyo abroad nga ginakabalakan mga tubang sa human trafficking kag exploitation. Sa negosyo naman, ang Cebu Pacific nagpahayag kahapon nga ini magpabalik o kung magabalik sa ilang SEB Superpass para nga makapian-pian ni sa nagasaka ang demand sa travel confidence o kung para mapasaka pagid ang travel confidence. Ang SEB Superpass nagapanugot sa mga travelers nga mabakal sa travel vouchers nga wala sa specific date o kung destination. Ang SEB Superpass mangin available las 10 ang aga tubtob sa Marso 21 tubtob Marso 27. Para sa 99 pesos lamang nga one-way base fare, naghatag ni sang pasahero sang flexibility kag convenience nga makabook sang flights makabisita sa local destinations halin Marso 28 tubtob Abril 30. Sa atong nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 42 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 61 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 69 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment nahilubay na ang aktor nga si Keith Thompson matapos nga ini ang nagpiyansa. Ginpahag ni Tanza Cavite Chief of Police Lieutenant Colonel Rolando Baula nga alas 5 kahapon sang Lunes Marso 21 sang ini ang mahilway. Naglabot naman sa 72,000 pesos ang piyansa nga ginbayaran sa aktor para sa iya temporaryong kahilwayan. Madumduman Marso 18 sa makabaton sang reklamo ang kapulisan gikan sa himata sang model actress nga si Ana Halandoni bangod sa pagpanakit sang
ang aktor. Gilay naman naging kantuan sa mga kapulisan ang lugar sa dinahamtang duha kag dito ginaresto si Thompson. Ginpasakaan sa kapulisan sa ang aktor sa paglapas sa Section 5 sa Republic Act 9262 o kon Anti-Violence Against Women and Children Act. Sa sports, nagdamo pa mga atleta nga nagpabutyag sa ilang suporta sa mga opisyal sa Philippine Athletics Track and Field Association pagkatapos ng panaugan sa 90-day suspension sa Philippine Olympic Committee bangod sa away nila ni Paul Volter, EJ Obiana. Pila sa magpakita sa suporta sa Patafa Musanday 2019 Southeast Asian Games gold medalist Aris Toledo, Melvin Calano, Christine Halyasgo kag Sara Dikinan. Sa kabilugan, 27 ka atleta, kalakip ang 15 ka SEA Games medalist, kag 11 ka mga coaches na ang nagpabutyag sa suporta sa Patafa. Suno sa mga ini, apektado sila sa ginhimo sa POC, rason nga nagkadapat nga makaiuna ang nasambit nga gamo. Ginpasiguro naman nila nga bisan pa may pagpanghangkat nga pangatubang ang Patafa, nakafocus sa gihapon na atensyon para magdaog sa anuman nga kompetisyon. Madumduman, nga ginpapanaugan sang POC ang Patafa sang 90 kadlaw nga suspension bangod sa wala pag-endorso kay Obiana sa SEA Games kag sa World Indoor Championship. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes, Kasi mga ka-action ta. oo. Happy Tuesday! Happy Maayong Tuesday! aga. Mga aga mga ka-aksyon kag may ginapabot actually kita nga bisita Action Doors, no? Sige, We're sige, just sige. waiting nga maka-contact siya. Aha. Para nga kuno nami ni nga mas ang aton nga dantuyo di mas makilala bla ang mga aton mga kandidato, especially on the national level. Abi mo kadamo sang mga kadamo sang mga siling naton mga kandidato bla kung pamatian mo sila, kundi mo sila batian, hindi mo sila makilala, kaya hindi mo matakos ang ilang ang ilang ikasarang kag abilidad. Pero kung mabatian mo sila, siya ako nga kwan mo ga do. Baka manggali. Ay, maayo man siya Nami man ni siya gali. Oh, nami ni siya do. Angayan man ni siya gali mag-amo ni, angayan ni siya mag-amo to, no? So amo na siya nga importante gid mabatian naton kisa nga aton mga kandidato. Sige. Anyway, Samtang ginahulat mo siya, Action Boy, tamyawon ko anang ginapatamyaw bala ni Mami Ems bala. sige. Iba si Makiganta budlay na. Correct. Kagawa ni daan sang recreo. Okay, to be, To be. soon to be. Oh. Good morning lang kay Annalyn Ayala sang Woodstock Tangob kag sa mga teachers sang JR Torres Elementary School. Good morning sa inyo. Kag kay Mr. and Mrs. Toti Kanha, si Toti, judge siya kuno sang bulangan sa bulangan judge? kay sentensyador. Sentensyador. Oo. Ay kalay. Sige. Kita mo nga sa tunga na bala nga nagakwat-akwat siyang manok na mga sentensyador na Siya sila. na ang tawag. Amo na galing tawag sina? Oo. Sentensyador. Sentensyador Sige. na, Good oo. morning nanda. Mr. and Mrs. Toti Kanha. Ang pagpanamyaw halin kay. Attorney Doug Pandan, Yes. And Kagawad M sa Boso. perfect. Good morning, attorney. Dagpandan kag Mami M sa Boso. Kag kay Leo Talaban diran sa Mayla Castellana, good morning man. Kag good morning and belated happy birthday gali kay Laurencio Garcia. Aha. Si Insong da sa kono, Asinsyo da sa dalo mo Sa dalo mo Belated siya. happy birthday. So Kag kay ano man anong Martian mo ko, belated happy birthday lang sang dasi. Domingo ni ang iyang birthday ni Kwan mo ni sang Domingo pa ni ang birthday ni Laurencio Garcia. Aha. Yung kantuan niya ko kagapon niya din kagapon ng way kag di gapon. Yung kung nga ano di gapon niya birthday ko gapon. Ah. Na nagaron ta katani pamahaw. Hindi ko ti ari man lang ko di gapon. Akay diri ko di ba programa ko sa udto? Sang Domingo. Pare man ko di gapon, yo way da pagkita ko mangkot kun din ka wala ka. Ni tigret lang ko da buwas be. Ah. Di mo lang nas ningong tuyo. Mo griton tay. Tao pahuya ka sa imay, no? Yeah, so belated happy birthday. Yes, Okay? oo. Sige Te wala pa. Kay Wala mabalita. pa, no? Sige, pwede ta nakakuha na. Wala sige, samtang ginahulata, Aha, mabalita special ta ni Action Boy. Kaya atong balita special importante gini kag pamatian mo gini kay swak man ni para sa imo. Yes, ano na siya? Ano to gani akong balita special? Ay, Mga pagkaon Mga pagkaon. nga dapat kaunon sa mga 50 years old pataas. Hindi nga ako gili na ng swak sinada, kaya ari pa man lang kami Kaya sa bago ka, 40. ha? Ari
Ari pa man kami sa 40, ya. Bu 40, 14 14 gulanga. 14 gulanga, guro. Okay. So, amo na, duwa na lang bala ka kembot, mano ka na, maka-discount, tugay ka dagan. Naisip, ganyan. Inisip ko ginaya kay, ano, siya ka very remarkable. Ayan, remarkable. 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 Kasi Very, syempre, ano saya. after how many years, diba? After 60 years, ma-avail mo na ang discount. Ngayon mo ginapangita mo man ang discount, wala. Actually, excited ko sina. Kaya Excited isipa bala. ka. Magbakal kaya may mga 20% discount ka. Nami, no? Di ba? Tami-tani kami mga discount ka na sa mga gasolina. Tani, pag hindi. Wala na is nagatag discount. Sige lang kay kung mag-senadora, ako iduso ko na. Ito so mong nga mga senior citizens, tagaan discount. Oo, sa gasolina. Para sa nido mo sa LTFRB nga ang mga asa LTO nga ang mga senior citizens hindi na pagpa-drive on. Kaya kadamo po nag-drive, no? Nga mga elders. Pero okay lang na. Basta makakita lang. Online ako hindi makakita. Gagaan mo na bala mag-drive. Kita mo na mag-drive. Dugaan mo na, no? Dumamba ka na tiya. Ipahuway na. Hindi, please. kag dapat nung ambunatan mag-drive sila, ikuha na nila, muklato ng matay, banyang na piyong. Grabe yun. Kaya notice ka na sa gabasa ng gisa nga, paano pag hindi ka na kakita, ginapiyong mo pang mata mo. Kaya para daw mas nila ko no, ma-focus. mo na? Okay, kung gamo na daw ga-blur. So kung iya mo na iya ko no, daw. Sa bagay, okay. Amo na sa nga, isa ka cause na sa sangkuan, sang wrinkles. Gamo ka na mo. Uga ko no, Timodri. Tingala ko daw ay kaya wrinkles. Kaya way kaya gamo na. Kuya, basa. Kita mo basa ko, kuya, glasses. Way kaya ga antipala. Because I always eat rice. Ay, na. Ano labot sa rice? Doon ang kalabasa mo ng pampalinaw ng mata. Ting, kano naman na programa lang ka na. Oo, no. Gali, no. Kay kakaon ka rice. Atong migo ko blang tulang drum tulok ya. Nagkaon siya. Kaon siya. Sana gaw, butsilingon ang Rice is makapabulig so sana. Nagaplang dulom ko na panulok ya mo. Pero pagkaon niya sa kanon. Kanon sa kanon. Doon nagsanag pa na naawan niya kanon. Yan na soup island sige. Sige Sige So, ang una action boy, Aryo, mas maayo gid ko na action boy. Nga ang aton, di pa man ko 50 Ang inyo. Mga ginakaon action boy, ang inyong dapat ko no may fiber-rich plant-based diet kamo. Fiber-rich. Kaangay sang beans, no? Beans. Kay fiber-rich na manggrano na siya sa fiber. Yung problema talaga galing sa beans, dahil kalabanan ng mga senior citizens, may mga arthritis naman, may mga gout. So, wala lang arthritis. Sa wala Hindi na pagproblemahan pa. So, wala lang arthritis. Kalabanan nga dahil may mga gout-si na eh. Oo. Gout-si na ng iba eh. Parang habok-habok ng mga tiil. Damo na ng art eh. Ha? Damo na art. Damo na art. Arthritis. So, man sa action boy, dapat manggaranon sa fiber. Kay, kag ini mga beans ko na action boy, mga plant-based nga diet. Man ni siya, manggaranon man siya sa kaangay sang vitamins niya, calcium, iron, potassium, makabulig. Sana all manggaranon. Sana all manggaranon. May pang mga beans ga manggaranon. Feeling ko rin ng aton bisita, action doors mo. Ay, ara na siya. Morning anay da kay Doña Elena Aligarbe. May aga. Sige. No? Sige. Karoon na lang iba na. Sige, gusto naman, ano? Anyway, mga ka-action sa siling ko na, para sa pagkilala, pagidaton sa aton nga mga kuan bala nagapapili subong kung di mo sila mabatian daw ay kakabalo nga mga nami manggali, no? Ang aton bisita subong mga ka-action, isa taga Visayas. Nagdako sa Visayas, actually sa Negros, no? Kag nag-isang taga Visayas nga yara sa senatorial lineup ni Vice President Lenny kag Senator Kiko. So i-welcome naton mga ka-aksyon ang aton kasimanwa, isa ka abogado nagaduso sang maayo nga panggobyerno. Nangin presidente ni sang Public Governance Institute nga nagabulig sa mga LGUs kag ahensya sang gobyerno sa prinsipyo sang maayo nga panggobyerno. Pero mas nakilala ni sa bilang damo ni sa libro nga nasulat Action Doors para sa pungson. Damo ni sa mga libro. I think I have to read sang iya mga nahimo nga mga libro, no? Nga nagahatag ni sa solusyon nga mga libro sa mga radikal nga reforma sa aton gobyerno, sistema pamulitika kag ekonomiya. So, ari sa aton subong, ang aton kasimanwa, si Attorney Alex Lacson, nagapapili senador para sa 2022 elections. Attorney, maayong aga, kag welcome diri sa Action Radio Bacolod. Maayong aga boy, maayong aga sa aton nga tanan nga pamati subong. Lipay gid ko nga naka-guest man ko sa programa ninyo.
Yes, attorney, it's an honor for us, no? Kiti ikaw yati ni Gren Seged nakita na ako na rin pasang naligan ng pagdalaga nimo siling ko niya ngayon ni magsenador yo, no? Thank you, Gid. Kabalo ka, boy. Taga tumandok kid ako sa Kabankalan, kag sang Negros. Kay dira ako na bata sa Kabankalan, 1965. Kag dama ko nag-elementary, dama ko nag-high school. Nakakuha lang tayo basic scholarship dito sa Manila. Pero the first 17 years ang aton kabuhi, dira gid kita sa Kabankalan. Kag ang akon mga ginikanan dira nalubong sa Kabankalan. Okay. So Kabankalan gid si Attorney Lacson, no? Kag Kabankalan gid kita. Damo di Lacson sa Negros actually, attorney, no? Oo, tapos mga utod ko ara dira sa Kabankalan. Sige, attorney, mamangkot lang attorney. Kumusta ang libot-libot pud sa team Lenny Kiko? Kumusta, attorney? Mayo ari kami subong sa Nueva Ecija. May People's Rally sa Cabanatuan City karon sa gabi. Pero subong aga 8:30 may People's Rally sa San Jose City, Nueva Ecija. So bilog adlaw subong sa Nueva Ecija kami. But wherever we go, grabe ang pagwa sa mga tao kag ang suporta nila kay VP Lenny kag sa tropa, no. Amo gani na kitan mo tong sa Pasig City, no. Yes, Almost 140,000, almost 140,000. Tapos before that, ato kami sa Zamboanga City, grabe man to ang tao, no. And before Zamboanga City, ato kami sa Basilan, sa Mindanao. It was the biggest crowd ever sa Basilan. Feeling nila, no, grabe ang suporta. So kitaan mo ni siya ang daw naga-snowball ang suporta sa mga tao. Kag matapat mga tao nagaguluwa kag nagakampanya. Kag they are the ones gagastos, ano? Silang nagapagwa sang kwarta kag nagapaprint sa mga materials nila. Ang siling ko gani, attorney, siling ko niya budlayin dili suon nga mga tao kay kuan ini mo mga volunteers, budlayin volunteers eh. Oo, mga volunteers ang nagaguluwa. Oo, siling ko budlayin ni sila pang lisuon nimo sa adlaw sa eleksyon kay sila mismo ito nag-aaway. Ang pagtanaw ko bala, attorney, I don't know, no? Do you think ang tao do may nag-aaway ang tao, may ginaaway ang tao eh, no? Dahil sa pagpakita sang suporta sa isang kandidato, do may ara sila ginaaway. Oo, may mensahe sila nga gusto nga ipagwa sa ilang daw para sa ila subong lain ini siya nga eleksyon. No, ini siya nga eleksyon, importante ini siya kaayo nga eleksyon, no? Kay actually kaklaro sang para sa ila kaklaro sang choices, no. So, amo na, gusto nila nga ipakita gid ang ilang suporta tungod hindi nila gusto ang magdaog ang isa, kaya gusto nila magdaog ini si VP Lenny. No? So, ini attorney, do you think nga this would continue ining daw bisan di ka mo magkadto magpadayon ini ang pagsaka sa pagdamo sang tawo nga nagakadto sa mga rallies ni Vice President Lenny? Oo, naga-snowball, kitaan mo gid ina siya, no? Padamo ang nagaguluwa kag nagasuporta kay VP Lenny. Daw ining konsepto bilas ang snowball, no. Tapos ang snowball can lead into an avalanche, no. Nga halin sa babaw nagasugod ka lang gamay pero nagagather siya kag nagadako kag naglako. Inang snowball tapos until such time nga it becomes an avalanche. And I think we are at the critical moment subong, no. Kitaan mo na siya nga ang natabo to sa Basilan, take it sa Basilan, no. Tapos sa Zamboanga, tapos sunod-sunod tapos ang sa Pasig City, no. Grabe, and to think it was prepared only for a few days, no. And ang naggiho sa to mga volunteers, mga tao, hindi ang mga local officials. Correct. Hindi mga local sa Negros attorney, di ba? Sa Negros pila lang guro do may mga official man do pila na milag-pilag ang mga public officials nga ara sa nag-organize. Oo. Pero nakita naton ang ginutok di mo sa Paglaom Sports Complex nga, no? grabe ito nga tao, hindi bala sa sports complex, sa Paglaom. Ang nalibugan sa ulo ko, attorney mo ni in spite sa nakita naton nga damo sang mga nagakadto sa rallies, pag-survey nga daw layo aw. What do you think masalain pa ni? Oo, hindi. Actually, may duwa ka independent surveys kita nga nabalan. Hindi SWS kag hindi Pulse Asia, no? Inatid to sa duwa ka independent ka surveys nga nabalan nat. In fact, ang ini siya isa ka survey
by a foreign embassy, no, diri sa Pilipinas, no. At let me not mention lang anay ang ano kay pagwa man na nila later on. No? Okay. Ina siya nga survey ang nagwa na dito 41% si BBM, tapos 27% si VP Lenny. So nag-close na ang gap, no? Okay. 14% na lang. 14% na lang ang difference nila. So kung makita mo nga siguro well, there's a possibility kay ang very traditional ang ginausarbala nila nga mga pag-survey methods, no? Akagway pagid ma-reflect dira ang sentiments sa mga tao. In fact, ang latest in Pulse Asia, why to ang mga big rallies why pa tong rallies Okay. city, why pa to Attorney, you're cutting off, no? Nag-cutting off kita, attorney. Mar, gakautod-utod siya, attorney. Liog tabi, anay. Gakautod-utod siya, no? Kaya daw ka-interesting thing ni sa aton nga gina-istoryahan, no? Either siya matawag or kita matawag, abi, try naton kita matawag sa iya. I-redial, sabi. Nautod, no? Si attorney Alex Lacson, no? Medyo basic travel, bla. I-try na to, no? Nga matawagan luwat si attorney. Sige. Siya nagtawag. Oo. Hindi, ikaw ba kundi na... sige. Sige. Laton taliwat, no? Nga makabalik si attorney Alex Lacson sa iya sining sa atong pagkakaangot siya, no? Daw ka-interesante sa atong inistoryahan with attorney Lacson, no? Considering sining survey bilang pirting damo sang tao during the rallies aran sa Mar. Sige, attorney, you were saying kay nautod kita, sorry gid. Oo. Ang mga big rallies recently, no? Why pa ni siya ma-reflect sa surveys. So, kitaan mo ni siya, nag-snowball ang suporta sa kay VP Lenny. Tapos, ang snowball niya, recent ang pagdagko, bilas ang pag-pick up sa mga sang pag-grow sang iya mga supporters. So, tayo, may chimpo pa man na attorney, dawig pang kwan before sang election, no? Dako pa chimpo. We are still more than halfway the official election day. 48 days pa kita. Lawig pa ina siya kaayo. And if you would recall, sang 2016, hindi ba si VP Lenny kag si BBM nag-anuman sa Vice President. Sa Vice Presidency, no? It was only towards the last 2 weeks, the last 3 weeks of the campaign, correct, nga nag-abanse si VP Lenny. Correct. Nga nalampasan niya si BBM. Okay. So lawig pa ni siya. May dagang message di gani sa aton nga FBO. Nya, Sir Boy, isa ako sa nag-volunteer sa Pasig ng hatag kami tinapay kag tubig. You see? Kita mo na mga tao lang grabe, on their own, no? On their own, gasto. Oo. Pero attorney, sa imo naman niya, ikaw nagapapili senador sa idalom sang Team Lenny Kiko. Ano naman niya, attorney, imong advocacy gidya kag mga plataporma, attorney? Oo. Hindi ako politiko, no? Mas nakilala ako tungod bilang abogado kag bilang isa ka writer sa mga libro nga para sa aton pungsod, no? Nga nagaduso sa mga solusyon sa lain-lain nga problema kag radical nga reforma sa aton nga gobyerno. Pero 20 years na ako nga nagasulat sa mga libro. Nga nag-offer sang solusyon kag radical nga reforma. Pero asa subong, why ko man gyapon nakitaan ang matudtuod nga pagbago sa aton nga pungsod. No, that's why ang latest book ko sa popular sa liwat, tapos naimbitaran kita nga maglagan sa pagka-senador. After sang madalong nga paminsaron, I decided nga to go for it. Tungod gusto ko gid iduso ang mga radical nga reforma nga ginsulat ko sa akon nga libro. Kaya kalain na gid sang sitwasyon naton sa bubuhay, hindi bala, no? Okay. Kung gusto naton sa matudtuod nga pagbago, kinanglan gid naton sa mga radical nga reforma. Sa politika, sa ekonomiya, kag sa
kay sa gobyerno. Ang politika naton kabalo kita bulok kayo sa aton politika, no. Ang nagadaog ang kwarta, hindi ang kwalifikasyon. Ang nagadaog ang apelyido, ang dinastiya, hindi ang plataforma. Ang nagadaog ang kasikatan, no, sa showbiz, hindi ang kakayanan sang tao, no. And ang pinakaugat sang aton nga kahirapan kag sa aton kalain nga sitwasyon sa pungsod ara dira sa sistema sang aton pagpili sa mga leader naton. Yes, So kinanglan naton i-radically change. Kinanglan naton sang radical nga reforma dira sa pagsistema sa pagpili sa mga leader naton. Kag may programa kita dira, no. Ikaduha, ang ekonomiya naton bulok man kaayo, no, kalain sa sitwasyon naton. Ang naga prosper kag naga-unlad lang sa aton, asenso lang sa aton 10%, 20% lang sa aton populasyon. Pero ang 80%, 90% sa aton populasyon halos lugmok sa kahirapan, no. So kitanta na siya. So kinanglan ta man nga i-reformahon radically ang aton ekonomiya para mag-spread ang prosperity, parang 80% mag-umasenso man sa ila pangabuhian, no. Kag so may mga programa man kita dira ang ginaduso. Amo man sa gobyerno, no, kung gusto naton nga matapla gid ang korupsyon, kinanglan naton sang radical man nga reforma dira sa bureaucracy kag sa gobyerno naton. So amo ina mga ginasulong naton, no. So, sige, attorney, no, kabay pa nga in this coming days, weeks ahead, maka-interact kita liwat because ini nga mga kuha na mo ning gusto naton ipalambot sa aton nga mga ka-aksyon, no, ini nga mga advokasya, bla. Kung one time siguro, boy, kung may tiyempo kita one time, isa-isa hunta sila para ma-explain naton. Yes, Kung ano ba lang nga radical nga reforma kinanglan naton sa politika. Medyo ina siya para maging klaro sa ila. Ano man nga radical nga reforma kinanglan naton sa ekonomiya para maintindihan sang publiko. Kaya kung hindi naton ma-introduce ining mga radical nga reforma, boy, why sang tunay sang matudtuon nga pagbago nga matabo sa aton. Palibot-libot lang kita, paikot-ikot lang kita sa aton nga problema. Yes. Crisis after crisis. Bisan ano ka maayo ang presidente naton o mga leaders naton, kung ang sistema mo gyapon palibot-libot lang kita. Sige, kabay pa, attorney, dason naton isa-isa naton ini para mas matagan pagit ang aton pumuloy. And I can choose wisely sa siniglabuton ng election, attorney. Attorney Lacson, salamat gid for your time again. Salamat man, boy. Salamat sa tanan nga pamadi sa aton subo. Sige, mga ka-aksyon, Attorney Alex Lacson, isa ka nagrense, nagapapili senador sa idalom sang team Lenny Kiko. Thank you very much, Attorney Lacson. Diyan ay sulusubra kita jutay, Tudbi kita kay attorney mo. Anyway, salamat sa inyo pagpupod sa atong diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. Mga kaupod niyo sa Action Brian Morden. Ang inyo din nga news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran. Mga ka-action din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.